Church. Dako man ang mabulig sang pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease ukon periodontal diseases, suno sa report nga gikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable ukon matapna, ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatapna ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa indi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud ma-set ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kurtina agud makasulod ang Bombo Radyo Bacolod. Number one! Basta Radyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babayi nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayon lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Ngaa? Ngaa? I am so sorry. Okay. Just go. Apang indi na magbalik. Indi mo ako makita nga nagahibi bangod ang akon mga luha ari lang sa sulod sang akon dughan. Apang kung mag-abot ang tion nga pahibion ka niya, magbalik ka sa akon. Ari lang ako diri, kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Ba, gintampa mo ako? Akig ka kay ginhalukan ko ikaw? Torpe. Sorry, ah. Pero, I love you. Promise. Kadamo sang tsansa nga ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasingkasing nga nagahigugma. Ini tanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radyo. Basta Radyo, Bombo! Kag karon, sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, makatatlo ka beses nga na-postpone ang amon kasal ni Anton. Tubtob nga nag-ilop naman ang utod niya. Gani naglibog naman ang ulo sini. Gani nagdesisyon naman sia nga ipaisol naman liwat ang amon kasal. Sa pagpadayon ko pa gid. Ano? Ipaisol ginpaisol mo naman ang aton kasal? Anton, makatatlo na ina ginpaisol. Pero, kuwan eh. Kay nahuya man ako magsiling sa imo nga maupod na lang kita nga wala makasal. Anton, bisan simple lang nga kasal, kinahanglan makasal na kita. Kag huo gali, ano natabo sa vulcanizing shop nga ginbilin mo sa pakaisa mo? Isa pa ina. Naputo ato. Gani nga ginbaligya ko na lang. Ano? Oo, Kate. Wala na ako sang sarang masaligan eh. Ambot kon ngaa nga amo ining dimalas nga nag-abot sa kabuhi ko. Ang dugang pa nga ginapaligban sang ulo ko, amo ang manghod ko nga babayi. Nga bati ko, ato siya kuno sa Manila. Uti, ano kon ato siya didto, haw? May buot naman siya. Pabay-i siya, ah. Ang buligan mo, amo lang ang mga hinablos mo. Pabay-i si Gigi. Indi paglukduha ang problema sang iban. Uti, paano na kung kasal kita? Magtinguha ka nga makasupot sang kwarta, eh. Nahimo mo nang tanan sa pamilya mo. Kag indi mo na masarangan pa nga lukdon ang tanan nga problema. Indi kaya si Superman? Amo man inang nagasulod sa kaisipan ko, Kate. Luyag ko nga indi na mapaisol ang aton kasal sa madason nga tuig. Kinahanglan na gid nga makasal kamo, Kate. Kag indi na kinahanglan nga mapaisol ina. Makahuluya. Kag ngaa nga mamangkot pa siya sa imo kon ano ang iya buhaton? Ano siya? Wala sang kaugalingon nga pinsar? Ano kay nagalibog pirming ulo niya, Nay? Kag dason, daw sa indi siya makahibalo magpaminsar sa nagakadapat. Ang silingon mo, indi siya makasarang mag-atubang sang problema. Gusto niya mahapos lang pirmi. Kag kon maabtan naman siya sang problema, nagaratol siya. Kita mo, ikaw ang iya ginapamangkot kon maano siya. Ha! Kate, indi siya ang lalaki nga dapat updon mo sa kabuhi. Magpangita ka sang iban. Bulagi siya. Nay, hindi ko mahimo ina. Karon ko pa siya bulagan. Karon pa, nga nagakinahanglan siya sang bulig. May maabot pa gid sa iya kabuhi nga problema. Ginapanan-aw ko ina. Kag mapaisol naman ang inyo kasal. Kag sa dalayon nga isol, wala na gid sang kasal nga matabo. Nay? Paminsaron mo sang maayo ang imo palaabuton, ha? Kon wala ka na, makahibalo na ina siya magpangita sang paagi. Gani, paminsara sang maayo ang ginahambal ko sa imo, Kate. Daw husto man si Nanay. Sa kadamo sang problema nga nagaabot sa kabuhi ni Anton, daw wala na siya sang nahibal-an pa nga buhaton. Ako nagapamat-od para sa iya. Kag nabatyagan ko nga daw nagalas-ay ang balatyagon ko sa iya. Ay, ano bala ang buhaton ko man? Ano? Tungod sa nakita ko nga hulag ni Anton, daw amat-amat man nga naglas-ay ang balatyagon ko sa iya. Sa pagpadayon ko pa gid. Kate. Ba? Naano ka, Anton? May natabo bala? Nakapauli na ang manghod ko. Nagpauli na si Gigi? Oh. Pero, kwan, may balatian siya. Ano? AIDS. Ano? AIDS? Oo. Kag ato siya subong sa ospital. Gina-quarantine. Naluoy gid ako sa iya. Ang akon sinuptan, nagasto ko na sa iya. Kate, ano bala ang buhaton ko? Utod mo siya. Kag kinahanglan nga buligan mo siya, Anton. Salamat gid, Kate. Salamat. Salamat kay nakahangop ka. Apang ang matabo nga mapaisol naman ang aton kasal. Wala kaso, ah. Kinahanglan nga ang tanan nga buligan, buligan mo gid, Anton. Ihatag mo ang bulig mo sa ila. Siling sang doktor, may bulong na kuno nga makabulig agod nga mag-ayo si Gigi. Kag kon mag-ayo siya, mapakasal dayon kita, Kate. Ati, oo, ah. Ayhan, pagkatapos sina, wala na sang problema sa kabuhi mo. Salamat kay nakahangop ka, Kate. Kon wala ka, ayhan naghikog na ako. Anton, hindi ka maghambal sina. Kay basi bala kung magmatuod, haw? Matuod ina. Ikaw lang naghatag sang suporta sa akon, sang paglaom. Kon ngaa nga gusto ko pa nga mabuhi. Anton? Te, nakita mo na? Wala ako magsala. Mapaisol sa ikaapat nga kahigayunan ang inyo nga kasal. Kag nakahibalo ako nga ikaw ang ginakadlawan sang aton kasilingan sa nagakatabo nga ini. Kag patimaan siguro ina nga indi kamo para sa isa kag isa. Anton, may hambalan kita. Ano ina, Kate? Kalimti na lang ako. Ano? Kalimtan ko ikaw? Husto bala ang nabatian ko sa imo, Kate? Oo, Anton. Kalimti ako. Ayhan, ako ang nagahatag sang dimala sa kabuhi mo. Sugod sang kita na nga duha, wala untat ang dimalas nga nagaabot sa kabuhi mo. Gani, amo na lang inang buhaton mo. Kalimti ako. Mapalayo na lang ako sa imo. Indi, Kate. Indi na pagbuhata sa akon. Maluoy ka. Maano na lang ako kung wala ka? Kung indi ko ikaw makita? Kate, wala na ako sang buhaton pa kung wala ka na. Makahibalo ka gid sang buhaton mo, Anton. Tun-i lang nga kalimtan ako. Amo inang una mo nga buhaton. Dira ka na. Ba, Kate? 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 Sorry, Anton. Apang kinahanglan, buhaton ko man ang para sa akon. Sa pila ka adlaw, madamo ka pa gid sang dapat pa nga buligan. Gani, sorry na lang, Anton. Sorry.